Sa Good Vibes, 5 kaadlaw matapos matabo ang massacre sa Gardenville Subdivision sa Tangub sa Bacolod, napabayan ang duha ka mga hinuptan nga ido sang pamilya bangod ginpadlak sa nga PNP ang crime scene. Ang rescue group nga nagabulig pang rescue sa mga ido ang nagrescue sa duha ka mga hinuptanan. Ang detalye sa report ni Romeo Subaldo. Isa ka animal lover nag-report sa Community Animal Rescue Effort sa Care Incorporated, isa ka non-government organization nga nagapangaping sa kasapatan nga nabili ng isa ka ido sa guwa sang balay nga natabuan sa massacre sa Gardenville Subdivision sa Bacolod City. Ang ido nabilin sa guwa sang gate sa balay kag hindi na makasulod kag ginkanaduhan sa pulis ang crime scene. Wala man ini sa kalanon kag tubig nga ilimnon. Ang concerned citizen ang temporary nga nagpakaon sa among ido kada adlaw kag nag-report sa grupo. He is waiting for the owner to open the gate. Anak-anak, hindi mo ma-explain siya, your owner is dead. Hindi mas laka balugulat lang siya sa gwa sang gate for the owner to open the gate. Tapos bisa mo pa ni kainit, ara lang siya sa gwa. Ara lang siya sa gwa. Nakamuno ang piyak balay nga may isa pagid kaido ang pamilya, kag posible nabili ng isa sa sulod sang balay. Sang ilang makumpirma nga maido pagid sa sulod. Sang Domingo, ilang nga ginpatigayon ang pag-rescue sa duha ka mga ido kaupod ang PNP. Nagapanago sa idalom sang katri ang isa ka ido. Dog sa sulod, we named him Prince. He was kind of kulbaan, super kulba, and he secluded himself under the bonbon bed. Hindi gid siya magaling sa So, meaning literally, so sulod balay gid siya? Sulod balay gid siya. Okay. We saw even the blood on the floor. And hindi siya magaling, hindi man siya magiyo, hindi gid siya mag-move. But if he get closer, gagrawl siya, mga gat gid siya. We have to move the bonbon bed and we were able to move. Nagsala-sala siya and then we were able to corner him on the side kag na higdan siya sa liog. Suno kay Gamboa, ang mga ido ang posible na traumatized kay posible nga nakita nila ang natabo sa ilang nga mga amo. Nakibot man sila sa hinali nga pagkadula sang ilang nga mga amo, kag gindugangan pa sang gutom. Kaysa niligad pagig Domingo napatay ang 4 ka mga maghimata. Yeah, that's why ang balagan inamon kay he was inside the house kay drag na siya kuno sa sulod sang balay. Ang balamon feeling ko nakita igid kung ano natabo sa sulod. So he needs a lot of care tani kung may interested bala mag-adapt nga give him the love and the care. Pero in fairness ang dog bala despite na pila ka days wala pagkaon. Doging itsahan siya kuno pandesal but I don't think that's enough kag wala pa siya water. Hindi siya hindi siya malnourished. Gindala ang duha ka mga ido nga ila giningadlan nga Michael kag Prince sa facility sa Poston para dito sila maatipan. Indala namon, I'm so thankful. I have to give this credit also to Malu Perez of Potion Project. Kay without hesitation, pagbato naman sa message when we posted it, Malu, kay ang budlayan naman, wala na kami lugar sa shelter to add more dogs mo. And Malu didn't hesitate to offer her place. Nagapanawagan man ang grupo sa mga luyag mag-adapt sa among mga ido nga mahimo making-angot lang sa ilang nga Facebook page para matagaan sa bag-o nga pamilya ang mga ido nga nangin saksi sa madugo nga insidente.